Mayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros X. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa Negros ang amo ni gadulong sa inyo. Updin ninyo kami via Facebook, YouTube, kag sa amon nga website www.digicastnegros.com. Kag sarama kayo malantaw sa Kika Channel 11 sa Kabangkalan City, Himabaylan City, kag Banwasang Ilog. Kag yari na ang top 10 nga mga balita sa Negros subong nga adlaw. Mga healthcare workers nga mapabakuna sa Sinovac nadugangan. Low pressure area sa Mindanao nagadala sa maulanod nga panahon sa Negros. Sa San Carlos City, paggamit sa plastic hindi na pagpasugtan sumugod buwas nga adlaw. Holding hands kag agbayanay sa mga mag-asawa kung magkahagugma sa pampubliko nga mga lugar, hindi na pagtugutan. Kag sa Good Vibes, saksihan ang virtual variety show sa Bago City para sa ilang Charter Day anniversary. Initanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, sunod-sunod ng mga meetings ang ginapatigayon para amyendahan ang Negros Occidental Provincial Tourism Code of 2010. Ini ang ginpahayag ni OIC Provincial Tourism Officer Jeneline Cordero sa isa sa mga pagsinapol o kung pagsapol sa Tourism Council members sa Miyerkules. Plano nga bag-uho ng Tourism Code para maka-adapt sa international standards sang turismo. Nagalakip ini sang Ethical Conduct in Sustainable Tourism, Responsible Tourism Guide for Tourism Providers and Tourists, Tourism in Time of Pandemic and Health Emergencies, kagang pagtukod sang sustainable tourism sang probinsya, Culture and Arts Council, kag ang promotion and conservation of nature-based tourism destination. Ang ini nga mga pagbago ang ginahimo para makaupod sa pagbago sa demands para sa mas efficient kag sustainable nga local tourism. Ginadala na ang preparasyon sa pagtuhaw sa mga balatian bangod sa sini nga pandemic ang tuman nga apektado nga sektor, amo ang sektor sang turismo. Sa number 9, sa San Carlos City, liwat na gitpatuman ang no plastic policy, subugod buwas nga adlaw. Ang notice ang in-issue ni Mayor Renato Gustilo para sa mga nagabaligya sa mga ilimnon kag mga pangpabugnaw kasubong sa milk tea, mga shake kag mga juice. Sa mga note, liwat mag-resume ang pagpatuman sang no plastic policy sa dine-in man o ang notisya gin-issue kasunod sang namutikan nga mga pagsupak. Ang paggamit sa plastic cup kag mga straw ang pagadumilian. May nagakaigo nga legal action nga ipatuman sa mga magasupa kag ang ini nga mga nagalakip. Para sa natungdan, may city ordinance ang San Carlos nga nag-regulate sa paggamit sa plastic, cellophane kag sando bag bilang packaging material kasubong man sa paggamit sa styrofoam para sa mga pagkaon kag ilimnon. Naghalog ang pagpatuman sini bangod sang pandemic. Presyo sang utan kag mga panakot ang nagbarato. May pila man ka klase sang isda ang nagbarato man. Ugaling mga manugbaligya nagsiling nga pigaw sa gihapon ang baklanay. Ang detalye sa Sininga Report. 30 pesos na ang kalabasa subong gikan sa 80 pesos sadto ang kilo. Ang sibuyas Bombay 120 gikan sa 200 pesos ang kilo. Ang talong 100 pesos gikan sa 120 pesos. Ang carrots nagbarato man, 60 gikan sa 100 pesos ang kilo. Sunod sa manugbaligya, sa nagligan nga semana nagsugod dagdag sa presyo. Madamo ang supply karon bisan pa ang gikan sa gwa sang probinsya. Ugaling nagbarato man, pigaw sa gihapon ang baklanay. Sa mga kuan supply, nagdamo ng supply. Ang gusto ng presyo nagbarato man sa mga ginkomprahan namon. Pero siyempre, atong supply diri man na lokal. O lokal lang. Pati ang bagyo ng mga product, naglubado. Pila sa mga nagbarato nga isda amo ang lilang nga 120 pesos ang kilo, matan 150 pesos, kag marot 160 pesos ang kilo. Ang lagaw 240, ang gingaw 380 ang bilog. Sunod kay Carmelo Lacson, may mga isda nga ginapierdihan na lang nila sa kapital para lang mabaligya kasubong sang bulaw nga 180 pesos karon ang baligya anay nga kuntani 260 pesos para makabawi. Kaya halimbawa magamo sini ang kapital sini 320, kami maperde man kami magbaligya kami ni 350.
sa 30 piso. Kung hindi maubos, perde ka na din 320 ang kapital, ma'am. Yan o, perdihan mo na lang Perde pala yan gina sa ma'am. para ma-dispose mo. Ma-dispose lang din sila. Kung hindi ma-dispose, ma'am, ikaw mangyapon kaluluoy. Pero ang isda, subong nagbarato, nagmahal. Ang mga amo nga mga isda, ma'am, kay tungod niya iwat maginislaya subong, ma'am, mahal maginay mga yiluan. Mabatyagan nga wala sing igkasarang o kung nagakinot ang mga bumalakal. Kay bisan adlaw na suno sa kailakson, damo pa sighapon bilin sa mga ginabaligya nga isda. Ilagin sila nga ginatinguan nila nga sa bisan paano makatibawas ang tag sa kanegosyo sa tunga sang pagtay og karon sang ekonomiya. Sa number 7, public display of affection o kung PDA, hindi na pagtugutan. Gitpahayag ni Negros Occidental Police Provincial Office spokesperson Lieutenant Abigail Donasco nga ang kapulisan sa probinsya magasaway sa mga naga-PDA o kung naga-public display of affection kaangay sa pagpang-holding hands kag pag-akbayanay sa pampubliko nga mga lugar. Inibilang pagsunod man suno sa kay Donasco sa mando nga ipatuman ang physical distancing sa tagsa bilang paglikaw sa paglaptas ng COVID-19. Damlag pa, ginpahayag ni PNP spokesperson Eldel Brandi Usana nga bisan pa magkahagugma kung mag-asawa ang hindi pwede nga mag-PDA sa public places agud malikawan ng COVID-19 transmission. Magapang saway lang anay sa karon ng kapulisan suno sa kay Donasco pero kung mag-abot ng order, ilan nga multahan ang mga naga-PDA sa mga pampubliko nga mga lugar. Sa number 6, police pilason matapos malukpan sang iya nga armas. Ginkumpirma ni Police Major Rolly Pondevilla, hepe sa nga Silay PNP nga napilasa ng iya isa ka personnel sa Silay Police Station matapos aksidente nga maglupok ang iya nga armas. Suno kay Pondevilla, nagapatigayon sa surveillance monitoring ang pulis sa barangay Mambulak sang Martes ng gabi sang mahulog ang service firearm sang pulis nga ara sa iya hawak. Nagtupa ini sa semento kag naglupok nga nagresulta sa pagkapilas sang pulis nga isa ka patrolman. Luwas naman sa katalagman ng pulis matapos mabulong ang pilas tugas ang accidental firing. Sa number 5, lapta-lapta nga pag-ulan mahimo maeksperiensya bangod sa low pressure area sa Mindanao. Base sa weather advisory sa pag-asa, iyara sa east-southeast sang General Santos ang LPA pero manubo ang tsansa nga mangin isa ini ka bagyo. Magadala ini sa maulanon nga panahon sa madamo nga bahin sa Mindanao kag Visayas, lakip na sa Bacolod City kag Negros Occidental. Ginapabot nga mangin mapaang kag may dala nga localized thunderstorm sa mga lugar nga apektado sang LPA. Nagapanugyan ang pag-asa sa publiko nga mangin mabinantayon sa mahimo pagbunok sang malawig nga ulan nga makatugas sang flash flood kag landslide. Sa number 4, Negros Oriental, nag-lift na sa pag-require sang negative RT-PCR test result sa mga magasulod sa probinsya. Nagpagwas ang kahapon sang bag-o nga executive order si Negros Oriental Governor Roel Digamo kag iya na ginlift o kun ginkakas ang pag-require sang negative RT-PCR test result sa mga travelers o kun sa sinuman ang magsulod sa probinsya sang Negros Oriental. Sunod sa gobernador ini bilang pagsunod sa directive sang National Interagency Task Force. Ang mga may sintomas lang sang COVID-19 amo ang suno kay Digamo ila nga ipaidalom sa swab test sa pag-abot sa probinsya. Gintugyan man sang probinsya sa mga LGU ilabi na sa mga barangay ang pag-monitor sa mga mag-aabot nga travelers o kung magapauli nga mga residente kung sila ang may mga sintomas ng COVID-19. Ang Negros Oriental ang karon may 1,793 total COVID-19 cases kag 96 diri ang active cases sa karon matapos madugangan sang 11 recoveries kag napulo ka bag-o nga kaso kahapon. Samtang ang Negros Occidental karon may 6,927 total cases as of March 9 kag 134 ang active cases. 5,845 naman ang total COVID-19 cases sa Bacolod pero 59 na lang ang active cases sa latest nga datos sang syudad.
Sa number 3, sa Marso 15 na igapatuman sa probinsya sa Negros Occidental ang Resolution 101 o kung ang Uniform Travel Policy nga damlagpagin pagwa sang National Interagency Task Force on the Management of Infectious Diseases. Magasapul buwas nga adlaw si Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson sa mga alkalde sa probinsya agud tumatalakay ang pagpatuman sa Resolution 101 sa Uniform Travel Protocol. Hindi na kinahanglan pa nga magabiyahe nga magpaidalom sa quarantine magluwas na lamang kung sila ang nakitaan sang simptomas sa ilaga pag-abot sa lugar nga ilaluyag padulungan. Hindi naman mandatory ang testing magluwas na lamang kung ini ang kinahanglanon sang lugar nga kaladtuan ang test ang pagbiyahe. Sunod kay Negros Occidental Governor Lacson, sa Marso 15 magagpagwa siya sa executive order angot diri. Damlag pa, ginsiling na sang gobernador nga kung ipatuman ang Resolution 101 siya ang mag-require sa mga magapadulong sa probinsya sa negative RT-PCR test result. Ang Regional IATF damlag pa wala anay nagpatuman sang Resolution 101 pending sa pila ka mga bagay nga luyag nila iklaro sa NIATF. Sunod kay DILG Provincial Director Roslyn Quintana, tubtub sa Marso 15 ang pagpaiway sa pagpatuman sa Resolution 101 sa Western Visayas kag sila ang nagaulat sa official advisory sa karon. Sa number 2, ceremonial vaccination sa mga medical frontliners sa nagkalain-lain nga ospital sa Negros Occidental ang ginpatigayon sini nga hapon. Ginhiwat ang COVID-19 ceremonial launching sa Teresita L. Halandoni Provincial Hospital kung sa diin 12 tanan ka mga healthcare workers gikan sa Cadiz District Hospital, Lorenzo Zaico District Hospital, Valladolid District Hospital kag Silay Provincial Hospital. Nagtambong sa kahiwatan si Governor Eugenio Jose Lacson, ang Provincial Consultant for Economic Affairs nga si Anay Congressman Albi Benitez, DOH Assistant Secretary Paz Corrales kag Silay City Mayor Mark Golez. Nangidinapit nga bisita si Secretary Vince Dizon, ang COVID-19 testing czar kag Deputy Chief Implementer sa National Task Force Against COVID-19. Iya ginpasalamatan ng mga healthcare workers sa ila sakripisyo kag pagrisgo sa ila kabuhi para mag-atipan sa mga pasyente sa tunga sang pandemya. Ginkumpirmar man ni Dizon nga may maabot nga supply sang AstraZeneca para sa Bacolod kag Negros Occidental buwas nga adlaw. Ang bakunang kabahin sa 1,600 ka mga doses sang Sinovac nga gikan sa Department of Health. Natala na ang rollout sa bakuna sa 11 ka mga district hospital sa probinsya sa Sabado. Vaccines for Region 6, 10,000 doses arrived yesterday and they're now being distributed by the regional office. So, Negros should get them by tomorrow. Mga ilang ang papunta sa Negros? Hindi ko pa po alam, but the regional office will know the exact numbers. But I instructed them through the orders of Secretary Galvez to already distribute the AstraZeneca immediately. Kag sa numero 1 sa mga balita subong adlaw, nadugangan ang mga healthcare workers nga luyag magpabakuna sa COVID-19. Sunod sa Bacolod Emergency Operations Center, nadugangan sang masobra 1,000 ka mga healthcare workers ang luyag magpabakuna sa Sinovac. Yaring report ni Marty Go. Mayara na karon sang 1,274 ka mga healthcare workers gikan sa nagkalain-lain nga mga ospital sa Bacolod City ang nabakunahan sang Sinovac. Suno kay Dr. Chris Sorongon sang Bacolod Emergency Operations Center, nakabaton sila sang duga nga 1,160 ka mga ngalan sang healthcare workers gikan sa 5 ka mga ospital nga luyag man magpabakuna. Gani naghinyo ang Bacolod EOC sa Department of Health nga kung mahimo dugangan ang supply sang Sinovac para sa syudad. Natala na man nga magbaton ang syudad sang AstraZeneca nga bakuna para sa mga senior citizens nga hospital frontliners. Nagapati si Sorongon nga nagdamo ang luyag magpabakuna matapos makitaan nga madamo nga mga doktor ang nagpabakuna sang Sinovac kag wala man sang may ginbatyag nga negatibo nga side effect. Siguro na-inspire man sila sa ilang fellow healthcare workers na nakita nila nga mga doktor nga ginarespetar nila, mga doktor nga may influence sa ilang life, mga doktor nga gina-idolize nila, nga pabakuna. So nga ay hindi kami si Doc Gani, why gani nakulbaan, si Doc Gani nagpabakuna, kami pa. So I guess that's the bandwagon effect pala na nakita nila.
Nagsapul kahapon ang Regional Interagency Task Force sa mga tiglawasang local government unit sa Western Visayas kung sa diin ginistoryahan ang pagsunod sang gin-streamline nga travel protocol sang Department of Interior and Local Government. Suno kay Sorongon, natalana nga magpagwa sang resolusyon ng Regional IATF nga nagadula sang requirement nga PNP Travel Authority kag medical certificate kag tigaylo ang pag-register sa SPAS Travel Management System kag pag-install sang staysafe.ph nga mobile application. Padayunon man sang Bacolod ang pag-require sang backtrack registration. Bacolod City will continue to require our passengers from the point of origin a negative RT-PCR test results. Okay, that's one. Number two, we will now be registering to SPAS. No, para at least that will take care of the health certificate and then the travel authority. Nagpatuman man ang Iloilo City sang negatibo nga RT-PCR test bilang kabahin sang ilang mga travel requirements kasubong sang ginhimo sang syudad sang Bacolod. Ini nga requirement ang para lamang sa nagikan sa gwa sang Western Visayas. Martigo para sa Digicast Negros. Sa Good Vibe, syudad sang Bago ang nagsaulog sang ilang charter anniversary paagi sa virtual fiesta nga gin-stream live sa 4 ka sunod-sunod nga Sabado. Yaring report ni Marcian Muico. Padayon ang sinadya bisan pa sa tunga sang COVID-19 pandemic sa Bago City. Bangod na tigayon sa gihapon ang pagsaulog sang syudad sang ila sini nga ika-55 nga charter anniversary kag nakahatag sang kasadya kag papremyo sa mga pumuluyo sang syudad sa tunga sang mga health protocols. Kada Sabado sang gabi, humalin sang Enero 13 tubtob Marso 6, nagiwat sang virtual fiesta ang Bago City online kag ini ang gintan-aw live sang linibo ka mga bagunhon. Nangin kaangay sa isa ka variety show ang virtual fiesta kung sa diin may mga segments, mga papremyo kag paraffle sa mga bagunhon. Kabain sa segment among paghatag sa mga bagunhon beauties sang nagkalain-lain nga trivia angot sa Bago City. Kabalo bala kamo kung paano nagsugod ang Lights of Bago? Bago City initiated the first New Year musical fireworks in Negros Occidental in 2008. Kabalo bala kamo? Nga ang matuod-tuod nga ngalan sang Bago Bridge is General 1 Araneta Bridge after our local hero of the 1898 Negros Revolution, General 1 Araneta. May mga contest man para sa mga pumuluyo online, kaangay na lang sang TikTok contest kag vlog contest angot sa pagsunod sa health protocols. Hello guys, I am Rachel. Ang pag-usapan natin ngayon ay tungkol sa best health protocols. Ikaw naman, walang mask, bawal lumabas. Kung may tamang mask at tamang pagsuot nito, hindi ka makakahawa at hindi ka mahahawa. At kung dagdagan mo pa ng face shield, mas bongga. Wow! Pero ang nangin highlights ang virtual fiesta kada Sabado among paraffle sa mga bagunon. Ginpanghatag sa raffle among load, cash, kag mga appliances. Nangin highlight man sa uli nga Sabado among grand raffle kung sa din isa ka mapalaron nga bagunon ang nakakuha sang pangkabuhayan showcase. Naglabot sa 235,000 ang social media engagements ang live fiesta sa uli sining episode. Gani ginakabig sang syudad nga madinalag-on ang ilang pagsaulog sang 55th charter anniversary bisan patanan ang virtual lang. Marcian Muico para sa Digicast Negros. Grabe, Barb, tanan naging posible na variety show, pero online. May nadumduman kuming basta mga events like this sa una, gina-cover, tagin niya, subong niya, ito sa pandemic. Hindi man ito pwede ka palapit. Oo, masaksihan gyapon. Pwede gyapon makita. Pag nalang takon actually sa isa sa mga live nila, kadamo ang comments, tag 300,000 comments. Kami pa raffle, mga tag mo name mo address, para madala ka sa ilang electronic raffle, damo-damo sa comment, taga-bago ng tanan. Buot silingon ming damo, gidjagalantaw, even sa amo na nga classes ng celebration. May nabab kay at least kung online, no touch. Bawal daan mag-akbayanay, bawal na mag-holding hands, di ba? Grabe, no? Grabe. Tanan-tanan na lang mi nga pamaagi para mauntat. Pwede ka mga duha ka, hulid sa kate, pero pag sa balay nga mo pwede ka, uyatay kamot. Kagawin ito mga balita sa Negros Subong Adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga maihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Pero dapat balanse kay eksakto ang mga impormasyon. Parahan kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tubtub sa buwas ako naman si Romeo Subaldo, mayong hapon.